Sa number 9, housing kag resettlement, isa sa prayoridad sa Kanlaon Rehabilitation and Development Program para sa 2026. Pondo para sa housing kag resettlement para sa mga apektado sa Bulkan Kanlaon ang nalakip sa priority para sa 2026. Kasubong mga proposed infrastructure projects sa idalom sang Kanlaon Recovery and Development Program. May 1.5 billion pesos nga balor sa mga projects sa idalom sang KRDP ang nalakip sa priorities sini nga 2026 kasubong for implementation. Ginsiling ni Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sarmeno III nga sa Hulyo 24 magasubmit na sila sa mga kinahanglanon nga document para sa ginapropose nga project sa idalom sang KRDP. May 312 million pesos nga proposed budget para sa housing and resettlement. Sa infrastructure projects, may 1.2 billion pesos. Sa social welfare, may arasang 62.5 million pesos kag 50,000 pesos para sa governance. Ang source of funds suno sa iya amo ang NDRRMF. Sa karon suno kay Sermeno padayon nga ginahulat ang dokumento ko ng pag-transfer sang title sa gidonate nga duta para sa relocation site sang La Castellana. Ang duta ang gidonate sa Negros Occidental para ng processing suno sa iya. Nalakip man sa priority projects and relocation site sa mga apektado sa Kanlaon City. So, sa July 10, namutong deadline namon, so nag-submit na sila. So, buong gina-vet namon, ginalanta naman ang completeness niya. Kaya sa 24, amon na ang pag-submit namon sa may central office para masugura na pag-process at pag-download sa priority programs, projects, and activities for 2026.